Posible nga mapasakaan sang kaso ang tag-iya sang salakyan nga involved sa isa ka vehicular accident apisar nga hindi siya ang nagamaneho o kung ginpahulam niya lang ang iya nga salakyan. Ini kasunod sang nangin interview sang Bomb Radio kay Attorney Tiffany Marie Somes, isa ka associate assistant sa The Law Firm of Arungayan, Dapiton, Deblois, Tinambunan and Associates nanungod sa Road Safety Month subong nga Mayo. Suno kay Attorney Somes, mangin liable gid ang tag-iya sang salakyan kung mahibaluan sang mga otoridad nga wala sang lisensya kag menor de edad ang nagadrive sang salakyan. Ini amo man ang base sa registered owner rule nga kung sino ang nagapanag-iya sang salakyan ang mangin responsable gid sa gintuga nga damages sang driver sang iya salakyan. Apang vicarious o vicarious liability rule naman ang ginapatuman sa mga company-owned car nga nakadisgrasya kung sa diin mismo man nga tag-iya sang kumpanya ang mangin responsable sa mga damages. So naman kay Somes, mas dako pa ang pagatubangon nga penalidad sang tag-iya kag sang kumpanya kung wala nakapaidalom sa legal nga proseso ang ila ginkuha nga driver. Even if hindi siya ang nag-drive sa iya nga salakyan, pero may iba niya nag-drive sa iya salakyan, pero ginpahulam niya ini kag ang ini nga nag-drive sa iya salakyan wala sang lisensya kag aware siya, pwede siya maging liable. May rakit nga tawag nga registered owner rule, no? Kung sinong registered owner sang salakyan na mo nang liable, especially if aware siya nga nagulam sa iya salakyan wala sang lisensya, minor, mga amo sina. And if ara naman niya sa mga kaso, no, especially this is usually applicable sa mga instances wherein mga drivers of companies, no, mga company drivers naton, so ano sila, pwede sila maging liable ang aton nga mga owners even if hindi sila nag-drive on the concept of vicarious liability. Ano sila ang concept of vicarious liability under sa aton nga civil code? Ang owners may become liable if negligent sila in allowing unqualified or reckless person to drive their vehicles